O, sin-o ayhan mga kandidata sa Miss Bacolod Masker 2022? Ginpakigbahin ang ilang mga adbokasiya kag mga matahom nga festival costume. Samtang mga race car enthusiast nakigbahin naman sa Mascara Race Competition. Yari ang balita gintutukan ni Aileen Pedreso. Indi lang beauty, kundi ginpamatud-an man sang 15 ka mga kandidata sa Miss Bacolod Mascara 2022 that they also have the brains para makuha ang korona. Ginpakita sa mga kandidata nga sila ang may ibugaman, indi lang sa pagrampa, kundi pati man sa ila ginasulong nga adbokasiya kaangay na lang sang mental health kag mga programa sa malnutrisyon kag ikaayong lawas. Ginkilala man ang mga nangibabaw sa Miss Bacolod Mascara Corporate Awards Day. Samtang literal nga mas nag-init kag nagtam-is ang kompetisyon sang ginpasalida sa mga kandidata ang ila Tatak Bacolod Festival costumes. Siyempre, nagapanguna sa listahan ang Chicken Inasal inspired costume, cake nga bugal sang Bacolod, sikat nga kadyos baboy langka kag local nga seafood nga nagpagutom sa mga bisita kag siyempre ang piyaya inspired nga costume nga Sugar Rush ang dala. Magluwas sa mga pagkaon, highlight man sang festival costumes ang mga kapiestahan sa Bacolod, kaangay sang Diwali Festival sang Indian community kag ang Bacolaodiat Festival sang Filipino-Chinese community. Ang iban nga contestant, Icons of Bacolod ang tema, kaangay sang San Sebastian Cathedral, Historic Bandstand sa Bacolod City Public Plaza, Government Center, kag Bantog Lake Ranch nga isa sa mga patok nga tourist site sa syudad. Kon nagrampa ang mga kandidata diri naman sa Bredco Port, mga sports car kag race car ang naghari sa karsada sa ginpatigayon nga Mascara Drag Race 2022. Indi magnubo sa 90 ka car enthusiasts gikan sa nagkalain-lain nga mga lugar sa rehiyon, subong man Cebu kag Dumaguete, ang nagpasakop sa kompetisyon. Ginkalipay sa mga partisipante nga liwat nila nga mapakigbahin ang ila talento sa karera nga ila gid ginkahidlawan. Dako naman ang kalipay sang organizer nga nangin madinalag-on ang kompetisyon nga isa man sa mga ginabantayan sa mga sports enthusiasts subong nga Mascara Festival. Upod kay Roel Banggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.